Mga puso, Bacolod City Tourism Office ginakampanya sa mga turista ang pagtilaw sang iban pa nga Tatak Bacolod o kung Tatak Bacolod noon nga mga pagkaon. 90% sa mga balay, palahuwayan o hotel sa siyudad book na sa highlights sang Masskara Festival. Yaring balita ang atong gintutukan. Sa liwat kapag bukas ang kontrobersyal nga Manukan Country sa City of Smiles, ginakampanya man sa Bacolod City Tourism Office nga magluwas sa inasal nga manok. Madamo pa sang pwede matilawan tiyon sa Masskara Festival. Is food tourism. We will develop that. Himuan ta dire damo ang mga food tourism hubs sa future. Smart tourism amo na permi nga akon ginahambal. So dira gid ang direksyon nga ginahatag naton sa aton pumuluyo. May 20 ka DOT accredited accommodations ukon hotel sa Bacolod City, kag 50 ka mabuhay accredited rooms ukon mga tourist inn, pension houses kag apartels. Sa kabugusan, may 3,500 ka rooms ang ginhanda tion sang kapiyasahan. Sa records ng LGU sa first and second weeks ng festival. Sa karon, may 40 to 50% available rooms pa. Apang sa third week o padulong sa highlights ng festival, 90% na sa mga pasilidad ang booked. Tourism actually is cuts across all sectors actually, no. Tourism is an economic driver. So with people coming in, kung may mga bisita, foreigners or locals from other places, come here in Bacolod City, that will drive business to our economy. So it's very important nga madamo kita bisita, especially now that Masskara Festival is everyone's eye is here in Bacolod City. 5 billion pesos ang inalauman nga magsulod nga kwarta sa selebrasyon nga dako nga bulig sa local producers, artists kag sa ekonomiya sa bago nga site sa Bacolod Pasalubong Center sa Dalan San Juan. Ginapasalida ang mga obra maestra sang artists nga paborito naman gabit-biton papauli sang OFWs kag foreigners. Ay mga kapuso, gina-welcome ka muna mo diri sa Bacolod Showroom sa among nga bag-o nga location diri sa San Juan Street, facing sa plaza. So makita nyo diri ang aton mga sari-sari nga produkto kag dako gina inyo mabulig sa aton mga small nga producers. 200,000 ang ginapaabot nga turista sa kapisahan. Kada adlaw may 4 ka flight sikan sa Manila pa Bacolod apang ginapaabot. Nga badugangan pa ini santo sa rekomendasyon sa Bacolod Youth Foundation Incorporated. Opo, Kirinil Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.